Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sa aksyon balita evening edition. Karon nga daw Miyerkules sa Nobyembre 10, tuig 2021. Makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defense. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines una kita sa mga balita lokal. Produksyon sang humay sa Negros Occidental naglubo sang masobra 50%. Mayoriya sa mga alkalde sa Negros Occidental luyag ipabilin ang curfew hours. Sa balita national, COMELEC nagabato na sang local absentee voting applicants para sa 2022 elections. Bago nga PNP chief ginhingadla na. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod yun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa aksyon! Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:09, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Naglambot na sa masobra 50% ang pagnubo sa produksyon sang humay ang na-record sang NFA sining tuig base man sa datos sang ilang mga buying station sa palibot sang Negros Occidental. Sulo kay NFA Manager Epifanio Cosca, tubtob subong nga bulan sa Oktubre yara pa lamang sa 40,000 ka mga bags sang humay ang ila tigayon nga napamakal gikan sa mga farmers sa pisasang panibago nga estratehiya nga ilagin patigayon. Sulo kay Cosca, kung basihan ng ilang datos tinalikdan nga tuig, dapat kuntani nga ila liwat malambot ang target nga 140,000 ka mga bags sang humay antes pa man magtakop ang karon nga tuig 2021. Idugang pasini nga base sa ilang nakuha ang impormasyon gikan sa Office of the Provincial Agriculture's Office o KUNOPA, nangin kausa sang problema nga ginatubang sa mga mangunguma amo ang mulanon nga tiyempo nga nag-umpisa pa lamang sila pagtanom sang humay tubtob sa pag-ani sang ila nga produkto.
Mayoriya sa mga alkalde sa Negros Occidental ang luyag nga ipabili ng curfew hours sa probinsya. Inangin pahayag ni Governor Bong Lacson matapos ang iyang pagpakigsugilanon sa mga local chief executives may kang tanan sa plano nga pagpalipot sa oras ukon pagdula sa curfew implementation. Suno sa gobernador, madamo sa mga alkalde ang nagpabor sa pag-implementar sa curfew umpisa alas 12 sang tungang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon para sa may mga legal ang pangidaron. Dugang pa sa gobernador ang curfew hours para sa mga minor de edad ang pag-umpisahan naman alas 10 sang gabi. Natalana nga mag-issue sang executive order si Lacson anuman nga adlaw subong nga semana angot diri. Abril 9, 2021, ginapermahan sa gobernador ang EO 21-22 nga naga-implementar sa curfew hours sa bugos nga probinsya umpisa alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Sa karon, yara sa alert level 4 ang Negros Occidental sa COVID-19 transmission. Samtang pabor naman si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa pag-issue sang ordinansa angon sa mandatory vaccination kontra COVID-19 basta mapasiguro lamang nga mayara sang legal nga basihan. Ining reaksyon ni Lacson sa palayag ni League of the Provinces of the Philippines upon LPP President kag Marinduque Governor Presbytero Velasco Jr. nga bukas sila sa mga plano. Sunod sa gobernador, mas maayo iniagod makabulig kumbinser sa mga tao nga magpabakuna, ilabi na sa mga empleyado sang gobyerno. Nagapati si Lacson nga kung wala sang legal issue, pwede ini nga ipaagi sa pagpasara sing sa kakasuguan, agod mangin mandatory para sa tanan. Una nga ginsuwestyon ni Health Secretary Francisco Duque III nga dapat usaron ng poder sang local government units sa LGUs, samtang wala pa sang national nga kasuguan ang Pilipinas para sa mandatory vaccination. Sa iba nga balita lokal, gina-finalize pa ang lugar nga pagkatukuran sa Bacolod General Hospital nga ginapaabot mag-aumpisa sa unang quarter sang tuig 2022. Sunod kay Congressman Greg Sataya, tinalikdan nga Lunes sa nagsapol ini kaupo ng DOH kag DPWH para sa proyekto. Ginsumitar sang DOH o kung sang DPWH ang ila engineering plan, kaginbato naman ang rekomendasyon sang DOH. Ginapaabot ni Gasataya nga sa masulod nga sinimana matapos na sang DOH ang ila evaluation. Kapin-apat ang nagnanyag sang propiedad para pagatukuran sang hospital, takip na sa area sang Barangay Alhis, Bata, Filisa kag Vista Alegre. Sunod kay Gasataya ang pagpili sang lugar nga karon gina-finalize ang iga-identify sang iatatapan kaupo ng DOH kag LGU sa Bacolod nga ginapaabot makatatambong sa masunod nga coordination meeting. Sa nahibaluan, 250 milyones pesos ang ginpainga pondo para sa proyekto sa idalam sa pondo sang DOH sa 2022. Nagpasiguro naman si Senador Juan Miguel Subire sang 200 milyones pesos para sa proyekto, kag si House Speaker Lord Alan Velasco ay nagpalayag nga magapangita man sang dugang nga pondo para sa hospital. Sa dugang pang balita lokal, ginaproba na sa sangguniang panglungsod sa Bacolod sa third ug final reading ang ginadaso nga 3.25 billion pesos nga budget sa Bacolod sa 2022. Ining ginanimo sa ginaprobahan sa virtual session sa SP subong hapon Miyerkules. Dako nga parte sang pondo ang nagkadto sa General Public Services nga mayroon sang 1.6 billion pesos, education nga may 65 million pesos kag health services nga mayroon sang 348 million pesos. Una na ginpahayag ni Councilor Cindy Rojas ang chairwoman sa Committee on Finance and Appropriation. Ang pondo sa 2022 ang nagsaka sang 25% kung ikumpara sa 2.6 billion pesos subong at 2021. Ang pagsaka sang proposed budget ang bangod sa mandanas ruling sang Supreme Court nga nagapasaka sang share sang local government unit sa national taxes. Subject to the colatilia that all relevant directives, circulars, and memorandum of all concerned government agencies pertaining to the proper disposition of government funds shall be incorporated to these appropriation ordinances determined by the City Budget Office. Subject to styles, Mr. Chair, so move for third and final reading. Nabatian si Bacolod Councilor Cindy Rojas. Sa katapusan nga balita lokal, nagpalabot sang simpatiya kag pahig-unong ang sangguniang panlungsod sa Bacolod sa pamilya sa nagtaliwan nga si Anay Bacolod Councilor Lyndon Kanya.
Inipagi sa resolusyon yung propose under Councilor Simplicia Distrito Al Victor Espino, Dentlo Ramos kag Bartolome Orola Sr. Iniya naging unanimous motion sa virtual session subong nga hapon. Si Kanya nga nagserve konsehal sa Bacolod sang 2001 tubtob 2017 ang ginbawian sa kabuhi nagdigad nga Nobyembre 4. Nasaad sa resolusyon nga sa tion sang termino ni Kanya, siya ang may pinakadamo nga na-author nga ordinansa kag resolusyon sa nagkalain-lain nga issue kag sektor halin sa kaayuhan sang pamatanon, marginalized sectors, education, agriculture kag health. Dugang pa sa nga resolusyon si Kanya ang isa ka proficient civil leader kag committed servant of God. Santo, ginkilala si Kanya bilang isa sa mga outstanding counselors of the Philippines ang Philippine Counselor League, Junior Chamber International Philippines kag Catholic Bishops Conference of the Philippines. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 16 Action Radio Philippine Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So,
dito na nag-start sa mga 8687 ang News and Public Affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, ito kadamo dito at that time, no? Simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So kadamo isa nagtamo dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato yung responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since... Sa balita, una sa aksyon! D3 Biofood Supplement. Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Lasay sa 25 Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita national. Nag-umpisa ng COMELEC sa pagbaton sang application para sa local absentee voting o conlove sa mga hindi makaboto sa Mayo 9 tuig 2022 nga pinili ay ang love forms ang pwede ma-download sa official website ng COMELEC kag dapat isumiter not later than March 7, 2022. Sunod sa COMELEC ang mga opisyal sang gobyerno lakip na miyembro sang AFP, PNP, katapos ang media kag ila technical kag support staff ang pwede maka-apply sa love base man sa lihim. Ang mga aplikante lamang nga registered voters sa ang ila registration ang wala pa na deactivate ang ginatugutan nga mag-apply. Gina-require mga aplikant nga magpresentar sang pamatuod nga sila ang temporaryo nga gindesignar para magtrabaho sa adlaw sang eleksyon sa mga lugar nga hindi sila registered voters. Ang mga media practitioners naman ang dapat mag-submiter sang love form samtang ang mga freelance journalist ang dapat may certification nga ginsumpaan nga may trabaho sila sa adlaw sang eleksyon. In talakay sa karon sang Commission on Higher Education CONSHED kag local government units ang posibilidad nga i-require ang antigen COVID-19 testing para sa mga kabataan nga mag-participar sa in-person classes. Ini ang reaksyon ni Chairman na Prospero de Vera sa unity statement nga gin-issue sang nagkalain-lain nga grupo nga nagapanawagan sa CHED kag DepEd para magpatigayon sang weekly COVID-19 testing para sa mga estudyante kag mga personnel nga mag-intra sa in-person classes. Nanawagan man ang grupo nga magpatigayon sang special vaccination sa mga lugar sa diin ang mga eskwelahan nga magpatigayon sa in-person classes. Ang pagabaguhon ng mga classroom para masiguro ang nagakaigo ng ventilation, mag-hire sang dugang ng mga school nurses kag maghatag pondo para sa pagbulong sa mga matapikan sang COVID-19. Sa dugang pang balita national, nagpaandam ang Philippine College of Physicians o PCP sa pagpanubo sa Metro Manila sa Alert Level 1 kag nagpanugyan sa gobyerno nga maghinay-hinay. Sunod kay Dr. Maricar Limpin, ang presidente sang PCP, madasig ang pagpanubo sa Alert Level kag nagpahayag nga ang manubo 1,000 nga new COVID-19 cases ang madamo sa gihapon ilabi na nga madamo nga tawo ang nagagwa sa karon kag posible mataas ang risko sa transmission. Una ang pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga alert level ang posible panubuon kung ang numero sa COVID cases ang magnubo sa 500 to 1,000. Nobyembre 5 sa ang National Capital Region ang ginpaidalam sa alert level 2 hag magalawig tubtob Nobyembre 21. Nagpandaman si Limpin nga ang kabataan nga nagedad 12 anyos panubo ang hindi pa pwede bakunahan kontra COVID-19 hag mataas ang tsansa nga sila ang malatnan sang virus. Sa kalangusan nga balita national, ginhingadlan ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lieutenant General Gennaro Carlos bilang masunod nga Philippine National Police Chief. Si Carlos ang magabulo sa kay outgoing PNP Chief General Guillermo Elizar nga magaretiro sa Nobyembre 13. Ang petsa nga mag-celebrate ini sa iya ika-56 anyos nga kadlawan. Ang report gin-confirmar ni Presidential Spokesman Harry Roque kag ginpahayag nga kumpiyansa ang administrasyon nga itibuong ni Carlos ang professionalism, capable kag reform-oriented organization nga amo ang ginalauman sang tanan. Si Carlos amo ang ika-27 na nga PNP Chief sang Pilipinas. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radio Philippines, Standard Time Lasay sa 29. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Nobyembre 10 sa tuig 2021. Saliwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defense. Kag Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,